On-road parking nagapabilin nga problema sa pila ka barangay sa Iloilo City. Nagatugas ang huol sa tion sang emerhensya. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Wala toong ang mga salakyan, tricycle o kontrisikad ang nakaparada sa mga dalanon. Dugang pagid ang mga baligyaan kag mga establishmento nga nagalaksam sang dalan. Resulta, hindi maagyan ang mga sidewalk. Ini ang sitwasyon sa Barangay Aguinaldo La Paz sa Iloilo City. Gani sa baylo nga maglabay sa kilid sang dalan ng ining mga estudyante. Sa tunga na lang sang dalan, nagaagi bisan delikado. Sa mga sidewalk, kinaparkingan sa mga motor kag sa mga salakyan, which makes it hard for us to walk sa sidewalk nga where it's supposed to be, wala kami maglakat. Tapos parang safe man kami, ma'am. Aminadong barangay officials nga nabudlayan sila sa pagpatuman sang on-road parking ordinance bangod wala sang nagakaigo nga lugar para sa parking, ilabi na nga nagapanguna nga palangabuhian sa mga residente amo ang pagbiyahe sang tricycle kag tricycad. Ginabantayan lang namon di pirmi kung sino diyang udi nga i-kwangil sila nga i-plastar nyo lang at basta sa white lane nga hindi lang kamo maglampas sa kaibilan mo pa makasagabal man sa iban nga mga vehicle nga pero na kapin pa kong rush hour. Dako man nga panghangkat para sa barangay officials sang barangay Alalasan, Lapuz ang mga obstruksyon sa dalan. Magluwas sa mga illegal parking. Problema man sa lugar ang drainage project sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Ini ang ginreklamo sang barangay matapos nga nabudlayan ang mga bombero sa pagpasulod sang fire truck sa nagluntad ang sunog Domingo sang gabi. Sang gabi ito, damo dang kapalarking. Pero pali naman before magabot ang mga fire truck. Pali na naman para makaparking sila mayo. Kasi disturbo kayo ang obra dam. Personal nga gininspeksyon sang Iloilo City TTMO ang proyekto. Agud usisaon apang nadiskubrihan nga isa ka semana na nga naguntat ang pag-ubra. Wala naman sang directional signs kag reflectorized stickers nga makagiya sa mga motorista. Hulyo sang ginumpisan ini kag natala na ang makompleto sa April 2026. Kita magasulat liwat ini sa DPWH together informa naton ang city engineers ang amon nga mga sulat malambot ni sa ila so that ma-force nilang ilangin yung mga kontraktor na hindi magpawala. Gintiwan sa news team nga makuha ang update sa nasambit ng proyekto, apang wala pa sang impormasyon nga ginhatag ang DPWH ICDEO. Samtang ginahinyo naman sang LGU ang barangay officials sa barangay Halandoni, Alalasan, Aguinaldo kag Divinagracia nga mangin seryoso sa cleaning operation bangon din ang mayor nga alternatibo nga ruta sa mga pribado nga salakyan. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.